Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghunahuna kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu
sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:37 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong ngapon Banua Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayong ngapon Pilipinas. Mayong ngapon sa aton nga mga katuran nga matag palamati. Sa 16 ka Banuanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangayan sa syudad sang Rojas. Nagapalabot man kita sang pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya It-Aklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Anas probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Mayong hapon man kag nagapakita sa katawran sa aton nga mga kalagad nga mga overseas Filipinos kapadayon nga nagasuporta nga nagatutok diri sa aton nga pagpangalagad via Kasak Facebook page. Nagapalabot makita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad dira sa may Chodor Arsanas Trade Center sa may Burgos Talipapa, sa mga pampubliko nga merkado diri sa probinsya sang Capiz. Maayong hapon kag isa ka malabig man no nga hapon sa aton tanan-tanan hasta sa gihapon subong. Galom no ang kalangitan. Sano ay han magbalik ang kapawa mga kalagad. Amo na ginaulat-ulat naton kay bisan ang panahon sa nambal ta kagabi. Nagapang duwa-duha man. Wala ka balokon sa diin gibala. Pero sa gihapon nagapatikitan no nga maangkon naton sa gihapon ang kapawa ang kasanagan mga kaalagad as long as buhi ang pagtuo kag pagsalig naton para sa aton mahal nga Dios. Sa gihapon nagapamati ka mo diri sa emergency broadcast sang 88.1 Kader FM pinagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman is Eminence Joseph Cardinal Advincula Jr., aton nga Arsobispo diri sa Archdiocese of Capiz, aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ratlor, aton program manager nga nagasaulog sang iya nga kaadlawan subong no. Ika-21 nga kaadlawan. Dibu niya subong. Happy birthday sa liwat sa aton nga program manager Father Francisco Casalda Jr. Happy 21st birthday Padre ano? Stay young and healthy and stay kicking. May kasanag pa kita ginahulat-hulata. Mayong hapon sa pangalan man sa aton nga station manager Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr., Assistant Station Manager Reverend Father Brian Clinton Jocampo, aton nga Research and Program Head Alagad May Durias, Chief of Reporters Alagad Apple Queen Labrador,
Aton nga technical director alagad Mingming Huego kag engineer RJ Borja, partner technical subong hapon alagad Maria Jean Lorraine Balcos. Mangikaw po nyo naman tubtob alas 5:30 subong hapon diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak special coverage sa alagad Rio de la Rosa. Updating na Banwa sa pagdulong sa mga balita kang informasyon nga nakuha sa aton nga 88.1 Kadar FM News Team. Sige, ano ba lang mga balita nga aton pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak special coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa aton nga paunong dinalan subong hapon, balita lokal, probinsya, kag syudad, wala sang dugang nga kaso sang COVID-19 samtang maktibo nga kaso nagapabilin sa 8. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa dugang nga balita lokal, 4,000 pesos nga balayaran sa pag-renew sang prangkisa, black propaganda lamang sunod sa presidente sang URCC Toda. Kasak Special Coverage. Samtang parokya kag mga asosasyon sa Capiz, padayon nga ginasisteran sa tunga sang paggangkat sang pandemya. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita National, PNP medical personnel kag kapulisan magabulig sa COVID-19 vaccination drive sang pungsod. Special Coverage. Kasak Special. Mas madasig nga pagproseso sa una nga batch sang COVID-19 vaccine igapatuman sang Bureau of Customs. Kasak Special Coverage. Kag 38 ka milyon nga balor sang peke nga copper mass na kumpiska sang National Bureau of Investigation. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang Caritas News naton subong hapon pag-ayo gikan sa COVID-19 pangamuyo sa World Day of the Sick. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Amay ato banwa mga balita nga aton pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamod diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage para sa Miyerkules nga edisyon, Pebrero 10, 2021. Samtang liton kita na mga kalagad sa balita sa lakat sang panahon subong nga adlaw. Kadar FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig sa pinakauli nga datos nga ginapagawa sang DOST Pag-asa alas 3 subong hapon ang low pressure area kon LPA ginabulubanta mga kalagad yara no sa 990 kilometro na sidlangan sang Mindanao. Samtang ang tail end of frontal system ang nagapekto naman sa eastern section sang Southern Luzon kag Visayas kag ang northeast monsoon nagapekto sa Northern Luzon. Ang Eastern Visayas, Bicol Region, Calabarzon, Oriental, Mindoro, Marinduque, Romblon kag Aurora maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagub kag pagpangilaat. Tugas ang tail end of frontal system, may posibilidad sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tiyon sa mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, iban pagiging porsyon sang Central Luzon, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan-ulan. Tugas ang northeast monsoon, wala naman o kung na may posibilidad sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tiyon sa mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa Ilocos Region, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan. Tugay ni sang northeast monsoon, wala naman sang significant impact. Sa iban nga porsyon sang pungsod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan. Tugas ang localized thunderstorms, may posibilidad sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tiyon sa mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition, ang Northern Luzon maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin from northeast to east. Samtang coastal water kasarangan tubtub sa mabaskog ang balod 1.2 to 4.1 meters. Ang eastern section sang Central Luzon o kana Central kag Southern Luzon
Subong man ang Visayas kag Mindanao, maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin from southeast to east. Samtang kasarangan tubtub sa mabaskog naman ang balod nagalapot sa 1.2 to 4.1 meters. Sa ibang nga porsyon sang pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya sang makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin from southeast to east. Samtang makanay tubtub kasarangan naman ang balod nga nagalapot sa 0.6 to 2.1 meters. Maximum temperature naton sa buong adlaw 29 degrees Celsius kung alauna 20 kaina sang hapon. Minimum temperature 23.8 degrees Celsius alas 6 kaina sang aga. Sunrise naton buwas sa aga alas 6:22. Sunset karon sa hapon alas 5:59. Again sa aton nga mga kalagad, mayara sang isa ka low pressure area nga ginabantayan ang pag-asa sa bahin karon no kon na 990 kilometro na sidlangan sang Mindanao. Kag sa tunga sini may ara sa gihapon no ang matugang epekto ang tail end of frontal system nga nag-epekto sa eastern section sang southern Luzon kag Visayas kag dugang sini ang northeast monsoon. That is why no nga ma-experiensya naton mga kaalagad ang padayon no nga paggalom sang kalangitan. I don't know kung hasta inibala sa February 14. Hopefully no magasanag mga kaalagad ang aton nga adlaw sang tagipusoon. Kamay pa nga mapun-an sang pagpalangga no ang palaabuton nga mga inadlaw. Kag wala na no sang pag-ulan-ulan kag pagbuluba baha. Oras nato alas 4:48 diri sa aton nga pangalagad. Diretso kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita na tuy sa COVID-19. Sandig sa pinakauling nga datos ng Worldometer, ang confirmed COVID-19 cases sa bilog nga kalibutan naglabot na mga kalagad sa 107,446,490. Ang mga numero sa mga nagtaliwan naglabot naman sa 2,352,288. Samtang ang mga nag-ayo 79,384,700. Sa maktibo nga kaso nga ginalikipan sang 25,561,861, 25,606,890 o 99.6% diri ang naka-eksperyensya sang mild condition. Samtang yara sa serious o critical na kondisyon ang 0.4% o kung kabugusan nga 102,612. Sa mga closed cases nga ginalakipan sang 81,884,629 ang mga nag-ayo diri kung na-discharge yara sa 97% o kung kabugusan nga 79,000 o kung 79,384,700. Samtang sa nambaltan ang numero sa mga nagtaliwan yara mga kalagay sa 2,352,288 o kung nakabugusan nga 3%. Samtang sa pungsod Pilipinas, sandig sa pinakauling nga datos ng Department of Health Philippines, may dugang 1,345 ka mga bag-o kung kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa kabugusan nga pungsod Pilipinas subong nga adlaw. Sa di nagdangat na sa karon sa kabugusan nga 541,560 kung 541,560 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 diri sa Pilipinas. Sa mga porsyento sang aktibo nga kaso, kung 5.6%, nagalapot mga kalagad sa 30,188 kung 30,188 ang mga aktibo nga kaso as of this press time. Porsyento sa Maragayo 92.3%, kung kabugusan nga 499,971. Porsyento sa mga nagtaliwan 2.11%, kung kabugusan nga 11,401. Samtang sa Western Visayas, sandig sa report sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, may dugang nga 30 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw.
Ini ginalakipan sang Iloilo nga may 8, Aklan nga may 8, Negros Occidental nga may 5. Samtang duwa naman ang na-record sa Bacolod City kag 7 sa Iloilo City. Sa karon ang total cases sa Western Visayas nagdangat na sa 23,705 sa diin nagapabiling aktibo 1,162. Sa mga active cases ang asymptomatic diri no 73.06%, mild condition 22.38%, severe 4.56%. Ang kabugusan naman nga numero nga nabalag diri sa probinsya sang Capiz kag syudad sang Rojas ang igadulong sa aton sang aton nga Kadar FM news reporter. Oras naton sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:52. Ang kaundan sang aton mga ginpanglinya nga headlines aton nga pagapanumbalikan matapos ang pila ka mga importante nga pahibalo. Standby. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Sumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Be the solution sa COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-iinto sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sang 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time alas 4:58 sa hapon. Balik diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. Sa gihapon ka po niya Alagad Rio de la Rosa. Nagapalabot kita no sang pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad sa kaya Mama Ming, Tita Carmen Huego. Nagalulantaw dira. Nagapabot ka man sang sanag. Wala lang ta no. May maabot gid nga sanag oh. Ana Shopee. Kay Ma'am Joe Pasman Sonares Oquendo, hello Lodi Guapo, real good PM. Mayong hapon ma'am, salamat gid sa pagtutok diri sa aton nga palatuntunan. Kay Hernan Solano Claveria, mayong hapon. Kay Maria Rica May Pablo Coe, nga tagdaog kagabi no nga nagakuha diri sang 500 pesos nga cash. Congratulations sa liwat. Abi ko gani mabilin sa sa tax niya no. Congratulations sa imo. Kaya Ma'am Anita Garino, kay Ma'am Maria Gina Adremisin, kay Marvi Diaz Morales, kay Irene Magbanwa Macario, kay Ma'am Maria Fe Chan Garde, kay Inday Isidra og Bakbasan. Diretso na kita mga kalagad sa paghatag ligwas sa mga balita nga natipon sang 88.1 Kader FM News Team. Diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa labing unang nga balita lokal, probinsya kag syudad, wala sang dugang nga kaso sang COVID-19 samtang maaktibo nga kaso nagpabilin sa 8. Sa pagtatagigwas ng balita, yara sa line number 3 si Alagad Isidra Basan. Standby sa imo nga report. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad sidang sa report please kamin. Nagapabilin sa karon sa 8 ang mga aktibo nga kaso sang coronavirus disease o kon COVID-19 sa kabugusan nga probinsya sang Capiz. Sandig sa pinakauli nga datos sang Capiz Provincial Health Office. Sa status update niya gipagguha. Dalang no, nautod ang linya kay Alagad sidang. Liwa.
Aran siya? Alagad. Nagapabilin sa karon sa 8 ang mga aktibo nga kaso sang coronavirus disease o kon COVID-19 sa kabugusan nga probinsya sang Capiz. Sandig sa pinakauli nga datos sang Capiz Provincial Health Office. Sa status update nga gipagguha kahapon nga adlaw, wala sang naduga nga kumpirmado nga kaso sang nasambit nga balatian gikan sa 14 tanan ka mga resulta. Naging pagguha gikan sa molecular laboratory sang probinsya sang Capiz sang Rojas. Sa karon, nagapabilin sa 1,257 ang kabilugan nga kumpirmado nga kaso sa Capiz. Sa diin, 1,190 diri ang natigayon nga mag-ayo kag 59 naman ang numero sa mga ginbawian sang kabuhi. Samtang, wala man sang dugang nga nagpositibo sa sakit nga napagkit sa syudad kahapon nga adlaw. Rason nga nagapabilin sa gihapon nga 4 ang mga aktibo nga kaso nga ginatatap sa mga monitoring facility o kon ospital. Sa kabilugan, nagapabilin sa 667 ang mga kumpirmado nga kaso sa syudad. Sa diin, 626 diri ang mga nag-ayo, kag 37 naman ang nagkalamatay. Apisar sa pagnubo sang mga kaso sang makalalatong nga balat ang pagpanugyan sang PHO subong man sang City Health Office sa mga pumuluyo nga ipabili ng pagsunod sa mga minimum public health protocols bangod wala pa gihapon sang bakuna batok diri kag nagapadayon gihapon ang dako nga paghangkat nga dala sang makatalagam nga sakit. Kaupod mo sa pag-alagad sa pagserbisyo sa tawo, ini Alagad Isidra Basan para sa 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat Alagad Isidra Basan sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. Sa ato banwan no ang pila ka update nagikan diri sa probinsya sang Capiz kag syudad sang Rojas sa diin sandig sa pinakauli nga datos sa Capiz Provincial Office. Nagapabili no sa 8 ang mga aktibo nga kaso diri sa probinsya sa diin no ang 4 sini diri sa syudad sang Rojas samtang isa sa banwa sang Dao, 2 sa banwa sang Dumalag kag isa sa banwa sang Tapas mga kaalagad. Sa karon ang total confirmed cases diri sa Capiz yara sa 1,257 kag ini ginabugusan no sa mga suspected cases nga 346 locally stranded individuals kon LSIs 165 returning overseas Filipinos kon ROF 49 high risk contacts kon HRC 566 kag iban pa no nakip na ang mga authorized person outside of residence kag local cases sa 131 mga kaalagad. Samtang sa syudad sang Rojas sandig naman no sa datos nga gipagwa kahapon sang City Health Office wala sang dugang nga kaso sa diin no nagapabilin ang nagapabilin nga 4 ang mga aktibo nga kaso sa syudad kag ini lunsay mga taga-barangay Kabugaw mga kaalagad. Oras naton alas 5:05 diri sa aton nga palatuntunan sa dugang naton nga balita lokal. 4,000 pesos nga balayran sa pag-renew sang prangkisa. Isa lamang ka black propaganda suno sa presidente sang URCC Toda. Para sa pagatag kaundan sila nga balita, yara sa line number 3 sa Alagad Champagne Diaz standby sa imo nga report. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Alagad Champagne sa report, please come in. Hugot nga ginpanginwala sang opisyal sa United Rojas City Commuters, Tricycle Operators and Drivers Association ang nagalapta nga balita nga nagalabot sa 4,000 pesos ang kabugusan nga bayaran sang isa ka operator sa pagparenew sang ilang nga prangkisa. Suno kay Paul Horalbal, presidente sang URCC Toda, maathag nga isa lamang ka black propaganda ang isyu nga ginapalapta sa mga kritiko sang gobyerno sang syudad na tuoy sa pagpanuktan sa pagrenew sang prangkisa sa mga tricycle subong nga tuig.
salig. Ginpaathag sini duga nga klaro sa iya resibo nga 785 pesos lamang ang ginbayaran sini sa magparenew sang kaugalingon nga prangkisa gani wala sang kamatuoran ang nagalapta nga balita ang sa nasambit nga balayaran. Samtang pabor naman ini sa hagna nga ang mga operator lamang sang syudad ang kuntani hatada sang prangkisa kag hindi pagpahanugutan ang taga-iban nga banwa bangod sunod diri ang pagbiyahe sang tricycle isa kasahi sang pangabuyanan para sa mga wala sang trabaho kag hindi para sa mga empleyado sang gobyerno nga may regular nga sweldo. Ginpangabay naman sini nga bawion na ang pagtugyan sang multiple franchise sa iban nga operators sa katuyuan nga mahatagan man sang tsansa ang madamo nga kolorom sa syudad nga makaangkon man sang prangkisa. Sa nahibaluan, ginsuportahan naman ini ni Wilson De Vela, presidente sang Rojas City Tricycle Operators and Drivers Association o kon RC Toda bilang paghatag igtalupangod sa mga ginaproblema sa mga operators kag drivers sa syudad. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo ini si Champagne Diaz, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamo gyud salamat alagad Champagne Diaz sa gidulong nga report diri sa aton nga pangalagad. So ginaklaro sa karon no sang United Rojas City Commuters, Tricycle Operators and Drivers Association o kon URCC Toda no. Pinaagi sila nga presidente nga si Sir Paul Horalbal nga hindi 4,000 no ang balayaran sa pagparenew sa ilang franchise no kay manti sa nabaluan naton pataasan na no kun tawag sini himo na nga 3 ka tuig no ang franchise nga pagakuwaon sa aton nga mga operators o mga drivers diri sa syudad sang Rojas kaghambal sang iban no nagtaas man ang pagsuluktan o kon balayran sa pagparenew sang ilang mga prangkisa kag ini nagalapot sa 4,000 pesos pero ginklaro sang presidente sang URCC no ni Sir Paul Horalbal nga 785 pesos lang no ang iya nga nabayaran sang magparenew ini sang kaugalingon nga franchise sang iya nga motor no kag hindi matuod ang ginahambal o kung chismis ang iban nga 4,000 pesos. Ang iban siguro nagbayad 4,000 kay man sa penalty. Kay nakadepende man akong kaisa no kung may mga surcharge dira no. May mga penalidad ikaw nga kinahanglan bayaran, naglapaw ka na sa dapat time no kun na oras o kun tion sa imo renew sa imo prangkisa basi sululugpon na no ang mga balayaran kay naglabot sa 4,000 pero hindi na matuod sa liwat no ginapasiguro ni Sir Paul Horalbal kag sumuman ang presidente sang Rojas City Tricycle Operators and Drivers Association o kon RC Toda nga Sir Wilson De Vela ginasigundahan man ining nasambitan karon nga payag sang presidente sang URCC Toda mga kaalagad. Sa dugang nga balita lokal parokya kag asosasyon sa Kapis padayon nga ginabuligan sa tunga sang paghangkat sang pandemya. Para sa paghatag kaundan silang balita, yara sa line number 2 si alagad Maria Jean Lorraine Balgo. Standby sa mga report. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Alagad Jean sa imong report, please come in. Wala nagauntat sa pag-asister ang Social Action Center sang Archdiocese sang Capiz sa mga pumuluyo o komunidad kay nagkalain-lain nga parokya apisa nagapadayon ng panghangkat nga dalas sang coronavirus disease kon COVID-19. Sa nagapadayon nga pagpanarabaho sini mayara sa karon sa 18 ka mga asosasyon sa kabilugan nga probinsya nga ginabuligan agud mas mapasanyog ang palangabuyanan sini pinaagi sa nagkalain-lain nga paghanas kag pormasyon sa bulig sa Department of Labor and Employment kon DOLE, Department of Trade Industry kon DTI, Technical Education and Skills Development Authority kon TESDA, Capiz State University kag iban pa nga mga opisina. Magluwas dire 22 na ka mga Paris Social Action Committees ang natigayon nga mahatagan kay gayunan nga maporma kag matukod bilang sabat sang simbahan sa paghatag igtalupangod sa mga problema kag issues sang komunidad. Partikular nga ginatumod sang proyekto ang paghanas tuoy si Catholic Social Teachings kag Disaster Risk Reduction and Management. Subong man ang palangabuyanan nga magapondo sa mga programa kag aktibidad sang parokya o mission stations, paghatag bulig sa mga labing nagakinahanglan. Dugang pa, may magagmay naman nga mga grupo kag pila ka mga individual nga ginatoy-tuyan pinaagi sa paghatag pondo agud makasugod sang ilang negosyo. Subong nga madamo sa mga pumuluyo,
ang nadulaan sang trabaho bangod sa krisis nga dulot sang COVID-19 pandemic. Ang mga nasambit nga programa kag proyekto ang magluwas pa sa ginpatigayon nga distribution sa relief goods, bulig pinansyal, scholarship program kag youth and volunteer formation nga ginahiwat sa tion sang emerhensya kag pagkinahanglan sa mga kapisnon. Subong man sa mga pamilya nga nahalitan sang bagyo kag ano man nga sahay isang kalamidad. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo ini si Alagad Maria Jean Lorin Balgos para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamog nga salamat Alagad Maria Jean Lorin Balogos sa Balogos sa ginulong nga report diri sa aton nga pagpangalaga kinuman to ang mic mo na nagsubong sa to. Amo na mga kalagad no nga padayon sa gihapon ang pagbulig sang Capiz Archdiocese and Social Action Center kon Caritas Capiz sa mga kalagad naton. Labi na sa mga grupo, sa mga asosasyon, kay sumon sa mga individual nga matagan sang kagayunan no nga makabawi or makatindog no sa halit nga dala sang COVID-19 pandemic kag of course sa halit nga dala sa mga nagkanalain karon nga kalamidad o emerhensya. Agip na diri no ang mga nag-aging nga bagyo, subog man no ang pagburuba-baha. Wala kita nagauntat sa pagdulong sa nga bulig sa aton nga mga akturan kay nagapati kita no nga kun may mga tawo lang nga sarang nga magpamati sa ila karon nga ginasinggitan or may mga grupo nga sarang nga magtabang sa ila no inang may pagkabala kapag ulikid bala no nga ginaamanan sa aksyon agad mga kaalagad ti sigurado no nga aton nga makuturan magatingwa man ina agud to nga mabuligan ila kaugalingon ila pamilya kag later on ang bilog nga komunidad. So kabay pa sa aton nga mga association no kon community association sa mga grupo kag subong man sa aton nga mga social action committees kag sa mga individual nga aton nga ginatuytoyan hasta sa karon kabay pa nga magserbi man ini no nga taytay agud to nga maabot naton ang kauswagan agud maabot naton ang kadalagan kag makabulig man kita no magaserbi man kita ng inspirasyon sa aton nga mga kalagad nga wala man o nagakinanglan man sang aton nga bulig. So sa mga nagapamangkot sa aton no kung ano ang mga ginakasakuan naton subong amo ni mga kaalagad. Padayon kita nga nagatingwa bisan pa sadto no sang nag-lockdown may mga operations sa mga kita no pagdulong sang bulig sa aton nga mga frontliners at the same time sa mga komunidad naton kag ginapasalamatan man naton ni sa mahal nga Dios bangod ko na kung hindi sa iya no wala man naton natigayon ini kag kun hindi tungod sa mga tawo nga maalwan sa aton nga mga stakeholders no sa aton mga donors mga sponsors hindi man naton ini matag no sang buogid although makatag kita gamay pero hindi gid sang subong sinikad ako. So kabay pa no nga padayon kita gihapon nga magpangamuyo nga mas madamo pa kita malabot no ilabi na yadtong mga yara sa mga katabtaban no sa sining aton nga sosyedad mga kalagad pinaagi man sa pangita sang pamaagi pagid agud to nga mabuligan ini sila agud mapamatian ang ilaman nga ginabakho no ila ginapanangis mga kalagad kag sigurado kita no sa amat-amat naton nga pagtingwa kag pagbinuligay malampuwasan naton ning pandemya kag sigurado no madamo kita mga kalagad nga mabuligan kag matabangan. Oras naton sa Kader FM Philippine Standard Time alas 5:14 sa dugang naton nga balita. PNP medical personnel kag kapulisan magabulig sa COVID-19 vaccination drive sang pungsod Pilipinas. Para sa paghatag kaundan sina nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Ryle Marvins Mayordomo. Standby sa imong report. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Ryle sa report, please come in. Ginapreparar na sa Philippine National Police o kon PNP ang ilang Medical Reserve Force agud makabulig sa gobyerno sa pagpangbakuna kontra COVID-19. Sunakay Police Brigadier General Debrandi Usana, tagpamaba sang PNP ang mga personnel kinahanglan niya magpaidalom sa paghanas sa bulig sa Department of Health kag PNP. Sa diin ang mga Medical Reserve Force amo ang mag-a-administer sa pagpabakuna sa nagakalain-lain nga lugar sa Pilipinas. Gintuwa dugang ni Usana nga may posibilidad man nga ma-deploy sila sa mga ordinaryo nga pulis agud niya makabulig sa pagpabakuna apang sa gihapon kinahanglan sa mga ini ang paghanas nga ginahatag sa nasambit nga ahensya.
Naglaom naman ini sa hugod niya na koordinasyon sa nagkakaigong ahensya o kon opisina sa gobyerno agud mangin mahilway ang pagpatigayon sa pagpangbakuna nga natalana magsugo sa Pebrero 15. Suno pa kay usana, mayara sila sang health services nga kombinasyon sang mga doktor kag nurse kag iban pa nga allied services sa medical field. Apisa nga wala ini nakahatag sang kabug-usan nga numero sang kapulisan, nasambit naman yung mga personnel amo ang magabantay kag magadumala sa ilang quarantine facility. Kaupod mo sa pagalagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Ryle Marvin Mayordomo, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamog salamat alagad Ryle Marvins Mayordomo sa gidulong nga report diri sa aton nga pangalagad. So nakaprepara na kuno handa na mga kalagad ang Philippine National Police sa pagapatigayonon nga vaccination drive sa pungsod sa Pilipinas, no? Sa muning payag ni Police Brigadier General Eldebrande Osana tapos no nga nagpahayag ini nga mga personnel labi na no ang ara sila nga Medical Reserve Force ang preparado na no pinaagi sa koordinasyon man kaupod sang Department of Health kag sang PNP no nagapatigayon na sila sang series of trainings agud to nga sa tion no nga magabot ang bakuna pwede na or makasugod na ang pungsod Pilipinas kon ang gobyerno sang Pilipinas sa pagpangbakuna sa aton nga mga kauturan no labi na sa mga nauna no sa listahan sandigman sa pronouncement karon sang Interagency Task Force kag subuman sang Department of Health of Philippines mga kalagad. Oras naton alas 5:17 sa hapon sa dugang balita. Mas madasig nga pagproseso sa una nga batch sang COVID-19 vaccine igapatuman sang customs. Para sa bagatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 3 si alagad Andrea Alvarado. Standby sa imong report. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Alagad Andrea sa report please come in. Mas madali nga proseso ang paghimuon sa Bureau of Customs sa pag-abot sang una nga batch sang COVID-19 vaccine sa pungsod sa masunod nga semana suno sa isa ka opisyal sini. Suno kay Customs spokesperson Vincent Philip Maronilla nga mas gimpapos nila ang proseso bangod diri nila gapahamtang ang pre-arrival processing kasubong na lang sa mga bakuna sang Pfizer kag AstraZeneca nga ginalauman nga magaabot sa Lunes gikan sa COVAX facility. Ginalantaw pa sini karon ang numero apang sunod diri nga yara sa 17,000 tubtub 20,000 doses para sa initial nga batch kag sunod-sunod naman ini sandig sa hinalaan para sa pauna nga hugna sa mga bakuna sa pungsod. Padayon naman sunod diri ang pagpakig-ango tuoy sa estimated arrival schedule kag flight details sa mga nasambit nga bakuna. Samtang nagapadayon man ang koordinasyon sa Department of Health and Food and Drug Administration, subong man mangin broker nga pagagamiton sa magaabot nga bakuna. Hindi naman mag-agi pa sa normal lanes ang mga kargamento, kag sarampa sa tarmac magapadulong ang customs officials. Samtang hindi naman ini pagbuksan o kung igapaagi sa x-ray bangod sa pagkasensitibo sang bakuna. Matandaan nga ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga opisyal sang gobyerno nga hindi pagpadugayon ang proseso sa pag-abot sa mga bakuna sa pungsod. Samtang sa nagligad lang nga Martes sang magpatigayon sila sang walkthrough sa igapatuman nga proseso kag nangimaayo naman suno diri. Ginabulubanta nga magadugay lamang sa 30 minutos ang kabug-usan nga proseso kung mangin maayo lamang ang mga papeles dugang pa ni Maronilla. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Andrea Alvarado, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamong salamat Andrea Alvarado sa gidulong nga report diri sa aton nga pangalagad. So kabay pa no nga kung mag-abot na ining mga bakuna mga kalagad no mangin matalunsay, mangin masulhay, kag mangin matawhay ang pagapatigayonon karon nga bakuna. Kag amo ni no ginklaro man sa Bureau of Customs diri sa pungsod Pilipinas nga mangin madasig ang proseso sa pagpasulod sa unang batch sa COVID-19 no kaysa nabalanta na once nga may mga produkto nga gikan sa iban nga lugar kinahanglan mag-agi gina mga kalagad or iban nga pungsod mag-agi ina no sa aton nga
BOC kon Bureau of Customs agud dira no matsekyar kung balay na mga produkto no safe kon hilway kun na mga produkto wala sang may mga chemicals no nga makapalain sa aton nga mga kuturan diri sa pungsod Pilipinas. So that is why nga tungod kay bakuna ini no nagikan sa COVAX facility amoy ning manduk man sa aton nga presidente Presidente Rodrigo Duterte nga kabay pa kun tani mas badasig ang pagproseso no sining kung pagpasulod sining mga bakuna agud to mas badasig man no ang pagapatigayonon nga pagpangbakuna sa aton nga mga kalagad diri sa pungsod Pilipinas. So nagalawom kita mga kalagad nga amo na no mangin matawhay kun tani ang pag-abot diri no sa COVID-19 vaccines sa pungsod Pilipinas. Sa dugang naton nga balita, 38 ka milyon nga balor sang peke nga copper mask na kumpiska sang National Bureau of Investigation o NBI. Para sa pagkatagkaundan sila nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Love Dichosa. Standby sa imong report. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Lab sa report, please come in. Nagalabot sa 38 milyones pesos nga balor sa mga peke nga copper mask ang nakumpiska sa mga katapos ang National Bureau of Investigation o NBI sa ginpatigayon nga operasyon sa pila ka mga tindahan sa siyudad sang Manila, Pasay kag Sabinyan sa probinsya sang Laguna sining damlag lang. Ginpahayag ni NBI Officer in Charge Eric Distor nga nagpadulong sa ila opisina ang mga opisyal sang JC Premier Business International, ang opisyal nga distributor sang copper mask sa pungsod agud nga magpangayos ang bulig nga mapauntat ang paglapta sa mga peke nga copper mask sa lokal nga merkado kag mangin sa online selling platforms. Nahibaluan sa investigasyon ang ginahamtangan sa mga bodega nga amo ang ginatipunan sa mga peke nga copper mask, rason nga gilayon nga nagkuha sang search warrant ang NBI sa Manila Regional Trial Court Branch 46. Pebrero 4 sang ginsalakay sang NBI National Capital Region ang 7 ka mga bodega sa Binondo, sa Manila kag sa Pasay City kag isa pa ka bodega sa Binyan, Laguna. Diri kag nadiskubre ang mga kinahon nga copper mask nga nagalabot sa balor nga 38 milyones pesos. Yara na karon sa paghinakop sang NBI ang nasambit nga mga peke nga produkto samtang ginapreparar sang ahensya ang pagpasaka sang kaso nga paglapas sa Republic Act 8293 o kung trademark infringement batok sa mga tawo nga yara sa likod sang nasambit nga pagpameke kag distribution sini. Kaupod news sa pagalagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Love Dichosa para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Madamong salamat Alagad Love Dichosa sa gidulong nga report diri sa aton nga pagpangalaga. Kadamo naman sang manugtunto diri no. Ginawa man ko tani bala sa aton nga gobyerno no nga mapangapina ng ikang lawas sa aton nga mga kalagad sa tagsa sa aton, tagsa kag isa sa aton. Pero may mga tawo gid yan no nga mga wala mahimo sila kabuhi kundi magpangunyadi no. Magpanunto sa ila isig katawo kag amo na maayo lang no kaya nga NBI kuha gilayon sa mga impormasyon na to sining nga mga peke nga copper mask mga kalagad. So kabay pa no nga magserbe man ini nga panumdum sa aton no nga aton nga mga ginagamit kinahanglan dapat matsekyar man naton no kay aton man ikang lawas diri ang nakabutang sa risko mga kalagad kung hindi tama no nga aton mga nakukuha example ang mga nabakal naton sa online ining mga copper mask no nga mga peke kay hambal gani sang DOH may ara karon sang mga epekto ang pagsuksok sang hindi lisensyado nga mga mask no ilabi na ini mga peke nga mga mask mga kalagad may epekto ini sa aton nga ikaayong lawas. So dapat kay balo makita magcheckyan no kag ara man gina-post man dira sang DOH no sa ilang official Facebook page ang mga dapat nga mga face mask o copper mask nga pwede naton masuksok mga kaalagad. Oras naton alas 5:25 diri sa aton nga panatuntunan sa dugang nga balita pag-ayo gikan sa COVID-19 pangamuyo sa World Day of the Sick. Para sa pagkatagkaundan sila nga balita, yara sa line number 3 si Alagad Apple Queen Labrador, standby sa report. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Apple Queen sa report, please come in.
Nagpalabot sang mensahe si Manila Apostolic Administrator Bishop Broderick Pabilio para sa pagsaulog sang World Day of the Sick kadungan sang kapistahan sang Mahaling Birhen sang Lourdes sa Pebrero 11, 2021. Suno kay Bishop Pabilio, dapat nga masatagan importansya subong ang pag-atipan sa mga may balatian kag pag-atipan sa kaugalingon nga ikaayong lawas. Pag-eksplikar sang obispo nga samtang padayon ang pag-antos sang pungsod kag bisan ang bug-os nga kalibutan tugas sang pandemya, nakita kag naintindihan sang tagsa-tagsa ang importansya sang paghalong. Pila sa mga pamaagi ginahimo sa mga tao agud manikawan ang virus, amo ang indi pagkadto sa mga matao nga lugar kag pagkaon sa mga masustansya nga mga kalanon. Preparado man ang simbahan nga atipanon kag buligan ang mga nagakinahanglan, ilabi na ang mga may balatian kaangay sa ginhimo ni Jesus sa mga may balatian sang una nga mga panahon. Pahayag dugang ni Bishop Pabilio nga ginahiwat sang simbahan ng sakramento sang pagpahid sang lana sa mga may balatian kagamuman ang pag-ayo sa kalag nga may koneksyon sa lawas sang tawo. Pangamuyo gid ni Bishop Pabilio ang madasig nga pag-ayo sa mga ginabalatian kag kailwayan sang tanan batok sa virus. Ginaganyat man sang obispo ang mga tumuluo nga magpangadi sa Mahal nga Birhen sang Lourdes agon maangko ng madasig nga pag-ayo sang bug-os nga kalibutan. Sa mensahe ni Pope Francis, ginhangkat niya ang pag-establisar sang dalan pakadto sa pag-ayo nga nagaumpisa sa pagsalig kag interpersonal nga relasyon sa tunga sang mga may balatian kag sa mga nag-atipan sa ila. Tuig 1992 sang ginumpisahan ni Pope John Paul II ang pagsaulog sang World Day of the Sick bilang pagpakita sang suporta kag paghalad sang pangamuyo sa mga ginabalatian kag sa mga matutong nila nga manog-atipan. Kaupod niya sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Obrador, 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Sa liwat nagapalabot kita sa pagpanamiyaw sang isa ka malipayon kag mahamungayaon nga pagsaulog sang kaadlawan sa atong pinalangga nga program manager Father Francisco Casalda Jr. No, ika 21 no nga pagsaulog sa kaadlawan tidibo niya sa buong adlaw. Gikan sa tingob nga puwersa sang 88.1 Kadar FM kag sang Kasak. Happy birthday sa imo Father Paki. Kabay papadayon ang imo pagkamaaluan kag mapinalanggaon, no? Mapadayon ina tubtub nga may kasanag diri sa kalibutan. Sige, salamat gid sa imo padayon man nga pagserbisyo diri sa kasa kag of course no sa aton nga mga kauturan nga labing nagakinahanglan. Oras nato na 5:31. Wala na kita tiyempo diri sa aton nga pangalagad sa Kasak special coverage. Sa tanan-tanan nga nagupod sa aton, madamo gid nga salamat. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula, aton nga Arsobispo diri sa Archdiocese of Capiz, aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Renflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan man sa aton nga Station Manager Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr., Assistant Station Manager Reverend Father Brian Clinton Jocampo. Sa ating mga Technical Director, Alagad Mingming Wego kag Engineer RJ Bora, Partner Technical, Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Nanging kaupod niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao, ini naman sa Alagad Ria de la Rosa nga gasiling, ini importante kung gamay ka o kung dako. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapaylayo kag basta yung pagtuo hantop gid sa makaako. Mayong hapon kag God bless Pilipinas. Ay, happy birthday manggali kay Lilab. Nalipatan tao kay Alagad Lilab. Ray Love Berry, no? Very good gid ko mag TikTok. Nagikan sa imo nga mga pamilya diri sa kasa ka. Happy birthday. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM.